sa tangke sa Russia, javelin missile, lupok tanan. Amo di nahimo kung ginom ka ditribayo, sir boy. Ang immune system pamuyong lang. Kalma lang. Ang ditribayo ang gaatake. Pag abot sang immune system, manghimos na lang. Manghimos na lang sang patay, sir boy. That's why sa labot kung pigaw ang immune system, suportahan kagapon sa ditribayo. Yes, dengue, dapat mag-ditribayo. May ara kang ito ang import immune system. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala namin tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogin, sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa karusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes arthritis mag-aayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500, epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. BTX 500 ang health mo protektado. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, alas 4:32 na sa aga. Ang oras, ginadulong sa atos kalawan sa Klinika DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Ang inyong tagapagkising tuwing umaga, ito ang Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal, balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa Umaga. Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Kampiyon! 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 K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga.
Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning, Western Visayas. Welcome mga ka-K5 sa aton sini nga pagpangalagad sa Merkules nga edisyon sang Balitang K5 sa umaga. Sa inyo kinaandan, kitang inyo alagad sa kahanginan, ka-K5 Ray Espeha Umalay. Kamusta kamo mga ka-K5? Kamusta ang aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, mga suki naton sa kahanginan nga nagaupod gid sa aton sini banwa nga pagpangalagad every morning. Always present, wala sang absent. Kamusta ang inyo sining aga mga ka-K5? It's a beautiful Wednesday morning. Sa aton sining mga ka-K5, thanks God for another day, for another life, for another blessing. Honyo 25 kita sa karon. Today is June 25, 2025 mga ka-K5. Sa aton sining mga kauturan kahapon tapos na ang tanan nga mga nagselebrar sang ila sining kapistahan sa ila mga barangay, ila binagid sa kapistahan sang San Juan de Bautista sa aton sining mga ka-K5. Kung sa diin na ang pagbasahan na isang tubig sa aton sining mga ka-K5, wala diri wala didto. O dito sa may San Juan Molo nag-viral mga ka-K5 atong nga duwa ka mga Indiano to nga nagangkasanay sa motor. Nga ang mga Indiano to mga ka-K5 manukot malang kuntani siyang mga utang siyang mga pumuluyo. Ano mo timo kay fiesta sa aton sini nga mga ka-K5 kag didto gid sila naglabay sa mga nagbinasanay tubig kundi wise da makaluwas gimbubuan man sila. Nag-viral kay mamo sa aton sini nga mga ka-K5. Imbes nga basa-basa lang may dala pa pang taklob sang nga balde. Doon napikon man to si Toto Indiano sa mga pumuluyo sa may San Juan Molo mo. Gambal guro to si Toto Indiano, umandam lang kamo. Ako sukot, doblehon ko inyo interes. Pag may mangutang taga San Juan Molo, iban ko anay, wala anay utang taga San Juan Molo ha. Kami labay dito kahapon, kami basa nila tubig, waay pa sila kontento, butangan pa kami balde amon ulo. Ay, oo, sa aton sini nga mga ka-K5. Mga iban-iban ni siguro, mga hindi pangayaw, mga hindi Indiano, siguro amon-amon mo sinikapin pa ko nagadali. Ikaw tini nagituga sang inaway? Tuga sang ginamo? Kung kaysa ibutang taban sa lugar ang aton sini nga pagselebrar, no? Ibutang ta sa lugar kag always tagid panumdumon nga tiin ang mga tawo nga na may mga kalatuan kag may mga opisina, no? Hindi kita go beyond sa aton sini mga ka-K5 nga limitasyon. Mamo budlay na bala, mamo even do nga ti pista-pista ina sa let's have this consideration sometimes. Ngam ang mga tawo nga na may mga prior commitments na sila no sa aton sini nga mga ka-K5. Kaya no galing kay ti diragi kamo bala anyo gid nga tinumpok na tao dira matinyo naglabay-labay na ano man is made ko diyan. Alas 4:39 oras sa susunod mga ka-K5 diri sa Balitang K5 sa umaga. Sa mga nagapreparar na, nagahimos na, nakabugtaw na, nagadigamo,
Daton sini nga mga ka-K5, hindi ka mo magkalipat magtimpla sang kape. Ang kape nga kampiyon mga kauturan every morning, ang aton sini nga kape nga dapat imnon ang Klinika DTX Coffee Mix, nakakapi ka na, naka-detox ka pa. Ang kape nga manamit, saborusyo kag healthy, Klinika DTX Coffee Mix. O man ang pre-bio coffee ni Dr. Amil Itang Uy. Mga kape nga herbal, sa aton sini nga mga ka-K5 nga hindi makahatag sang manlain nga side effects sa inyong lawas kasubong sang pagtaas sang inyong sugar kag pagtaas sang inyong acid. Kaining aton mga kape may ara sang stevia alternative sweetener nga hindi iya makapataas ang inyong blood sugar level. Gani inom kamo sang Klinika DTX Coffee Mix, may ampalaya extract, may sugared cane extract kag may chia seeds, mga ka-K5. Good morning, kids, sa mga taxi patrollers naton, mga tricycle, e-bike driver, tricycle drivers, kaya katutok sa ato sa inyong pagpangalaga ng ato sa mga WVTC modernized patrollers, mga grab patrollers naton nga nagalibot na, nagapasala sa bunga aga, sa aton sa mga girikanan nagahimo sa ilatag sa mga panimalay, sa KISS, K5 Iloilo Solid Supporters, sa balitang K5 Solid Supporters, kaaga pragabugtaw, always present, wala sang absent. Aton sa mga ka-K5 nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, ilabi na gid mga ka-K5, sa aton sini nga mga online viewers katutok subong aga mga overseas Filipino workers abroad OFW. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Bugtaw na! Good morning kay Ma'am Bing Space J, kay Ma'am Nining Lapating Branya. Nagapamatigid sa ato sini nga pagpangalagad kay Migo Ricky Boy Poras, Migo Ricky Boy Poras the Great. Sang Pototan, Iloilo. Sa kay Ma'am Mary Ricabar, blessed Wednesday morning. Sa kay Ray Umalay, take care and stay safe and healthy. God bless you and your family. Same to you, Ma'am Mary Ricabar. Ay no nga rakadira sa luwasang pungsod, halong kagid perme. Sa aton sini nga mga ka-K5, kay Ma'am Azon Pineda, good morning. Ma'am Raquel Gubatanga, and of course, sa kay sa aton sini nga mga ka-K5 kay Winifreda Sarmiento, kay Asya Amad, nga nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad kay Sir Alex Sasabo, Ma'am Ning Iluma, and of course kay Ma'am Bibing Bibien pagtulunan nga manamit ang iya nga mani. Bugtaw naman si Ma'am Maricel Baloro Kasipre, nagapamati na sa aton sini nga pagpangalagad sa mga taga-Palanggia Intalwan nga nakatutok subong kag sa mga taga-Barangay Kawayan, ilabi na gid sa Elisan family nga always gid nakatutok sa balitang K5 sa umaga. Alas 4:42 na mga ka-K5. Ang mga balantayan nga mga balita sa aton sini nga pagpangalagad, standby ka K5 Weng Senyeres sa karon ang aton sini nga mga top stories of the day. Mga balita nga natipon sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-K5 sang aton sini nga patrol, tricycle driver na sapuan nga wala na sang kabuhi kag nagautaw-utaw sa Iloilo River sa distrito sang Lapus. Street level individual arrestados sa drug bypass operation sa Arevalo, samtang duha ka mga istudya o kon insidente sa pagkalubos patay nagluntad sa syudad sang Iloilo sa isa gid lamang kadlaw. Sulay Basya Festival 2025 generally peaceful. Sa Banwa naman sang Sara kag Peso Iloilo City gina-backtrack ang numero sang mga Ilonggo OFWs nga ara naman sa Middle East. Ang dugang naton sini ka mga balita subong aga mga ka-K5 balita international kag national. Sa balita international padayon naton nga ginatutukan kag ginaobserbar ining tensyon sa tunga sa Iran kag Israel, but nagapasalamat kita kay may ara sang ceasefire. Ang duha ka nasyon botsilingon untat away untat gera anay. Take a break, take a recess, and never come back again. Aton sini nga mga ka-K5 kaya
Ang mga ordinaryo nga tao yan natakan niya sa gera. Ang aton sini nga mga leader amo yang nananamian sang gera mga ka-K5. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamatit. Sa dugang naton sini ka mga balita international mga ka-K5, ang International Criminal Court o kon ICC yan. Ang iya sini nga prosecutor sa aton sini nga mga ka-K5 ang nag-deny kag nag-reject sang pa-request mga ka-K5 o kon ining ginatawag naton nga interim release sa aton sini nga mga ka-K5 sa kay former Presidenta Rodrigo Roa Duterte. Ini matapos mga ka-K5 nga nag-file sila sang petisyon na tuhoy mga ka-K5 sa kay former Presidenta Rodrigo Roa Duterte nga release sang International Criminal Court. Ini matapos kuno nga illegal ang pag-aresto sa iya mga ka-K5. Samtang gin-deny naman ini sang ICC ining natuyo nga pag-request mga ka-K5 sang interim release ni anay former President Rodrigo Roa Duterte. Dugang karon nga mga informations regarding sini mga ka-K5 ang aton sini nga pag-istoryahan diri sa balitang K5 sa umaga, samtang ang mga House of Representatives ang aton sini nga mga mambabatas mga ka-K5 nagapdihon na sang hagna o kon bill nagatuyo mga ka-K5 sa paglimita sa paggamit sa mga online gambling application diri sa may pungsod Pilipinas. Ini matapos na nga nangin alarma na kag mga maka-alarma na ining pagka-addict sa mga Pinoy sa sining online na gaming application mga ka-K5. Nagadugang pagiding tinamad sa mga iban nga mga Pinoy, it is because nga tinagasalig na lang sila sa ginatawag nga paldo sa online games. Galagwa na ining mga termino nga paldo, itip, no? Itip kung ubos ang imo sining kwarta. O kung nakaginansya ka gani nga 10 times, 6 times, 5 times, 7 times. Paldo. Karon mga ka-K5 binahalantaw na ni Subong. Ang paglimitar sa paggamit sa mga gambling application na mga ka-K5 sa inyo sining mga cellphone kag ang mga illegal website sang sining mga online gaming ang pagatutukan man kag ipagaband sang aton sining nga gobyerno. Tigabay pang obrahon sang DICT, sang Department of Information and Communications Technology. Ang ila sini nga obra mga ka-K5. Kasi estado malang ni sa hambal kag pahanumdom. Hindi naman ni ma-implementar kag makontrolar sang aton gobyerno. Hindi pareha sa iban nga nasyon nga pagambal nga i-cut off ni, i-delete ni. Ang amo ni nga mga website, delete na yon. Mao diri sa Pilipinas ya, sos. Kaysa kung may idohol pa si Mod, nalipatan nilang ila sining obligasyon. Alas 4:47 mga ka-K5 Serbibot Solosyo. Good morning, and Ma'am Mary Jean Reynado Vallejo. Naka-standby sa linya ka-K5 Weng Senyeres. Kamusta ang lahakat sang panahon subong ka-K5 Buen sa imo sining nga report? Ka-K5 Buen, go ahead. Pagambal, standby dayon, alerto. Okay, ka-K5 Buen. Yes, mga ka-K5, good morning good sa aton tanan, no? As of 2 a.m. kay nasang kaagahon ang tropical depression nga ginabantayan naton kahapon bala nga yara sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Ang yara na sa Gua, mga ka-K5, yara na sa 530 kilometers west of Bacnotan, La Union, mga ka-K5. Kagalauman naton nga maayo ang tiyempo subong adlaw, samtang wala naman sang iban pa nga low pressure area nga ginabantayan, kag amo man mga ka-K5 ang wala man sang bagyo nga makitaan nga pasulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility. So manayanaya ang aton sini nga adlaw diri sa may Western Visayas, partikular na sa may probinsya sa Iloilo kag sa may syudad sa Iloilo, ka-K5 Buen. Sige.
Pero mga ka-K5 syempre no kaya permi naton gina-remind gid ang tanan no kaya subong bulan no ang tag-ululan man sa gihapon ganini kita magpakampante nga kung nami ang tiyempo sa aga amo man asa sa hapon mga ka-K5. Sa aton sa mga ka-K5, so always man magdala sa mga inyo sa mga vitamins like Mighty C, the alkaline-based vitamin C para always nga protektado kita mga ka-K5. Sige, ka-K5 Bueng, sa imo sining K-sabihan. Yes, syempre, ang case sabihan naton ginsure ta doon nga maka-appear. Ang kalipay sa kabuhi nagadepende sa kalidad sang imo panghuna-huna, mga K5. No, kung ikaw isa ka tawo nga do sa gamay bala nga bagay masinadyan doon ikaw, no, ang isa ikaw ka malipayon nga tawo, for example, ang nakita ikaw ka isa ka sapat bala o kon isa ka ido nga nagalakad do gina-appreciate mo ang gamay nga beauty bala mga K5 o kon ang gamay nga kanami isang kalibutan mga K5 malipayon ikaw nga sa isang tao pero kung ikaw isa ka madinamuton mapinataason kaga kung bala puno sang kaakig ang imo tagipusoon mga K5 di syempre pa bi ma-expect naton puno man sang kahisa puno man sang sang pagkamalaot ang imo panghuna-huna. Ang kalipay sang kabuhi nagadepende sa kalidad sang imo nga panghuna-huna no. So kung ang kalidad mo ang panghuna-huna mo baratuhon pag ang panghuna-huna mo tawag sini ang reject no. Ginalim tulad tabla mga ka-K5 sa isa ka bagay sa isa ka butang nga ginabakal mo, di ba? Kung baratuhon, kung sikunhan, kung rejected, pag in-expect mo, hindi ka baka-expect sang perfect, dira, no? Sa aton sining mga ka-K5, no? May mga factory defect kag mga kung kaisa piki pang imo sini nga mabakal. It's the same thing with your mind. Sa aton sining mga ka-K5, no? Kung mahigo ang imo paminsaron, buta sang kahisa sa aton sini nga mga ka-K5, no? Hindi gid mangin perfect kag hindi gid manami ang tawo sa imo sini nga panulukan. K5 Wayne Senyeres, no? Yes. Nga taga-kita mo si iya duga bukal ang imo sini nga dugo, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 taga-kita mo siya hindi ka katulok tadlong, no? Correct. Sa aton sini nga mga ka-K5 pasang kilala ko nga taga Sumalang nga sa akon nga duko-duko gid katulok tadlong. Sa aton sini nga mga kuturan kay nga man, no? Because buta sang kahisa, kaakig, dumot, kag kung ano pa dira siya sini nga panguna-una. Because if you are a pure and real person, ka-K5 Bueng Senyeres, no, sa aton sini nga mga ka-K5, sa aton sini nga mga kuturan, no, hindi ikaw makapanumdom sang amo sina, no, sa aton sini nga mga ka-K5. Just like sang ambal mo, kung nakakita kada sang ido nga nagalakat, no, kag nalipay ikaw, sa iya sining sa amo na nga bagay, no, the same thing sa tawo, no? Ka-K5 sisig mo kapareho ka-K5 Bueng Senyeres nga kung makita mo ng tawo nga nakita mo nga very successful siya kabuhi, very na-achieve yang iya sinihandom sa kabuhi and damo sa mga napamutudan, hindi ka dapat nga maglain ng buot mo kag magkahisa kag magkatanom sang kaakig, no? Nga mabal ko nga siya do very aros tanan nara siya yatag siya nga sa akon do ayaw, no? You cannot question the will of the Lord mo. Sa aton sini nga mga ka-K5 kung ano na yung pagbuot sang Ginoo para sa kabuhi ya, no? Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Ang oras alas 4:52. Para naman sa case sabihan sang aton sini Ginoo subong aga, no? May connection sa imo sini nga case sabihan na ka-K5 Bueng Senyeres. Diri sa Matthew 22:39-40, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 nagsiling nga and the second is like it. Love your neighbor as yourself. All the law and the prophets hung on these two commandments. Sa aton sining mga ka-K5, no? So, anong butsilingon sini? I-emphasize naton ang word nga love your neighbor as yourself. Kung palangga mo ang imo kaugalingon, syempre ginahalungan mo, no? Spoiled mong imo nga self, no? Kung palangga mo, siyempre, kung palangga ni ka-K5 Bueng ang iyang kugalingon, hindi isa mahirap ka magbakal DTX Beauty Soap para magputi ang tsuraya. Kung palangga ni ka-K5 Bueng ang iyang kugalingon, sa aton sini nga mga ka-K5, kung balaan niya nga ginatunto, kag ginasakit na siya, siyempre hindi yan ang pagpadugayon, pabulagan niya na ang lalaki nga nagasakit sa tagipusoon niya. No? Amo na dira,
kung palangga ni ka-K5 Wingwing Sinyeres ang iyang ako galingon, siyempre matulog sa temprano, hindi siya magpuli alas 4 sang kagahon. No? Kamo na siya da, ka-K5 Wingwing Sinyeres, no? Para hindi ikaw masakit kay kompleto ang imo siya nga tulog. The same thing, no? If ang ambal diri sang kaysabihan sa Ginoo nga love your neighbor as yourself ka-K5 Wing. But silingon, ang mo ginambal naton kay ina, no? Ang imo siniisig kapareho, ang imo tupad balay, ang imo kasilingan, ang imo pamilya, etc. So on and so forth sa itong sining mga ka-K5, no? Palanggaon mo man. In short, palanggaon mo ang imo sini nga mga abyan, kag ang imo sini nga mga makasilimuha ka-K5 Wingwing Sinyeres, no? Ina siya isa sa mga greatest and important commandments ang aton sini nga Ginoo ka-K5 Wingwing Sinyeres kung nga magpinalanggaanay, maginusa kag hirupay ka-K5 Wingwing Sinyeres. Ang dugang ko lang sa imo ka-K5 Ray, no, ang gani nga love your neighbor as you love yourself, mga ka-K5, no. Hindi lang mga abyan mo, mga ka-K5, ang dapat mo palanggaon, hindi lang ang literal nga tupad balay mo, kundi ang hambagan nila sa panulok sang Dios kuno tanan kuno kita mag-ululutod, mga ka-K5. Gani kabigon man naton nga mga utod ang aton nga bisan hindi naton kilala, no, mga utod naton sa gihapon nagapang sa aton sang bulig, for example nagamangkot utod naton sa Ginoo, diba? Nagamangkot bi sila sa nagapang sila sang bulig nga magtudlo sang direksyon o kun na mapatudlo sang paano mag-withdraw sa ATM o kun na mamangkot kung simple acts of kindness, yes, no, sa aton sining nga mga ka-K5 amula na kasimple ka-K5 Wingwing Sinyeres, no. For example, dabi pero hindi tanan nga simple acts of kindness may meaning, ha. Yes. Iba niya dabi example di kung crush siya ang nagbulig siya, ang balon niya nga, uy, siguro crush man ko sini. Pwede ka bulig lang, no? Sa aton sining nga mga ka-K5, no, siguro type ya ko sini hay. Gimbuligan niya gikudala siya nga akong bilit-bito na ba? Hindi lang ka-K5 a simple act of kindness, gapasipsip ka na. Ka-K5 Wingwing Sinyeres, di ba? For example, mambal ka, sir, may avocado ko diho. Gusto mo magitilaw avocado, sir? Ari si Roy mo, ko isa lang na sir, mo ko 3, sir, ana. Hindi man na yabot silingon nga show ka sang act of kindness, sip-sip ka na, di ba, ka-K5 Wing, para sang avocado ginatag mo sa akong kapon? Isa man lang to daan, mabaligya ko pa, tapos ginayaan ko. Sa aton sining nga mga ka-K5, no? Hindi ba, kuon nga tin, nagsulod ka diri sa announcer's booth, nagatag ka diri sa nga baso nga mainit-init diri, no, nga may kape nga Klinika DTX Coffee Mix, kintimplahan mo kundi mabutsilingon na nga sip-sip kaw. That is a simple act of kindness, di ba? Yes. Ka-K5 Wingwing Sinyeres. Amo ganin nila kung may mga tao bala nga hindi kayang isa ka butang, no, kung kaya mo kag kung nagapang sila sang bulig sa imo, meaning ang ikaw instrumento man ikaw ka-K5 nga ma-achieve ang amo nang abagay para sa iya. Okay. Love one another, love each other, and let's spread love to all nation. Wow. Let's stop the war, and let's have peace in this world. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. Yan. Ngayon man tagling adua, no? Teresa Nagnaso Bagaysay, good morning. Winifreda Sarmiento, Tomas Canindo Suladay, Arman Goy, Danny Jimenez Agpalo, sir, good morning. Nagapamatigid always sa aton sining pagpangalaga diri sa balitang K5 sa umaga kay Ma'am Shane Reyna Taghap Ocanya. Good morning, Sir Ray, ka-K5 Wing, watching from Saudi Arabia. Oy, halong kada Ma'am Shane Reyna Taghap Ocanya, ha. Kamusta ang sitwasyon dira sa Middle East, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 kay ang walupad wala tuong alupad sang misal tuligan ka mga sinimana kag ginadlaw ka-K5 tamag delikado. Ang akon to nga kilala sa may Qatar, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 nga kung sa diin gimbombahan sang Iran ang US base tawag ni ang US base US base headquarters, no? O kun ang dito sa Amerika sa may Qatar sa aton sini nga mga ka-K5 ligad nga adlaw ginbombahan nagbalo sang Iran, no, sa Qatar nga US military base.
sa aton sini nga mga ka-K5 ti ang akon to nga kilala nga maestra didto nagatudlo. Ang upod ko sa West Visayas State University sang una. Grabe kuno nga kulbaya kay batsagan gid nila kuno lapit-lapit lang kuno sila mo. Ang paglupok sang sining missile nga ginaigo dito sa US military base sa US military air base dito sa may pungsod Qatar mga ka-K5 nga ti iyasang Amerika no sa aton sini nga mga ka-K5 pagbalos nila pilatan ito ka mga US base military base ang ila sila tikihon pero sa kanamo-damo sa ila ginabuhi nga missile ka-K5 wing didto lang ya sa Qatar kag isalak bilog ang ila sini nga naigo sa aton sini nga mga ka-K5 no. Kay tiini matapos kaging pambombahan mato ni Donald Trump to ang tatlo ka mga nuclear sites sang Iran mga ka-K5. Subong ceasefire anay sila, way anay untat anay gera mga ka-K5 no. Sa aton sini nga mga ka-K5 kitigabay pa nga hindi na ni madayon kag hindi na magpadayon pa kay nagakapektuhan ang mga normal naton nga mga pumuluyo kaluluoy ang aton mga overseas Filipino workers abroad ang mga kabataan nga mga inosente nga nagakatroma sa lupad kag lupok sang missile mga ka-K5 no sa aton sini nga mga kuturan gabay pa nga mag-intervene ang mahal nga makako ka-K5 no ka mauntat na ini no sa aton sini nga mga kuturan because kitaya we wanted peace no sa kalibutan and we do not want war ka-K5 buen senyores. Yes. Kay ti kabalo kita why gid sang manami nga madala ang gera no anong resulta sang gera ka-K5 buen nga Syempre sa aton diya ka K5 Ray nagtaas aton nga nga gas, kerosene, crudo. Ay labot da kung may gera why gid sang manami nga epekto. Tamo ga kalamatay. Number 1 casualties, may mamatay. Economically, sa aton sini nga mga ka-K5 mapektuhan, yes. maguba ang ekonomiya sang pungsod, ma-suffer ang mga pumuluyo, masunod ang gutom. Kung may gutom mga ka-K5, hindi makontrolar ang batasan sang tawo. Kung may gutom ang tawo, mangita gid paagi para makakaon, para makasurvive. Dira masulod ang ilinaway, krimen, pinatsanay, mga ka-K5, so on and so forth. Sa aton sini nga mga kuturan, amo na ang resulta sang ginatawag nga gera sa aton sini nga mga ka-K5. That is why kita hindi naton gusto ining gera and gabay pa nga matapos na ni ang tension sa Iran kag Israel sa aton sini nga mga ka-K5. Kay nasiling na sa aton sini nga kisabihan ni ka-K5 weng no ngano to gani? Ang kalipay sa kabuhi nagadepende sa kalidad sang imo panghuna-huna. Botselingon sa aton sini nga mga ka-K5 kung ang mga leader naton wala sang contentment, ilabi na gid ang mga leader naton nga nagapungko sa aton sini nga nasyon, no? Kag ang ila sini nga kagustuhan amo ang masunod mga ka-K5, no? Kundi gamoged ka-K5 wen. Yes. Kay ti ang mga leader amo yang gilinaway, ang mga normal nga pumuluyo hindi gusto sang gamo, kag sang gera, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 and the same thing man sa kisabihan sang aton gibasa sini subong nga aga sa Ginoo naton nga love your neighbor as you love yourself. So isa lang na ka mensahe man sa mga taga Israel kag taga Iran no kay tila pitanay malan sila ka-K5 wen kung basahon naton Biblia literally hambalya love your neighbor no so kumbaga instead of tawag ni pagpromotar sang gera sa aton sini nga mga ka-K5 why not isettle sa diplomasiya nga pamagi kag istoryahan sang maayos no sang aton sini nga mga lideres para hindi na magdangat pa sa mga grabe nga devastation sang nagkalain-lain nga mga nasyon ilabi na gid sa mga tension sang Israel kag Iran sang Palestine kag sang Ukraine kag Russia sa aton sini nga mga ka-K5 no. So far amo ni sila ang mga nasyon nga nag-ilinaway no sang ligad nga mga tinuig kag sa subong nga tuig no sa aton sini nga mga ka-K5. So again gabay pa nga maglinong na kag matapos na ni ka-K5 wing senyeres. Salamat kay K5 wing sa imo sini nga kay-sabihan kag sa weather update subong aga. Yes, no, ang ini nga update ang inadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix nakakape ka na naka-detox ka pa. Gikan sa inyo center ini si K5 Wayne 02 Senyares para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM.
K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Alas 5:03 mga ka-K5 oras sa aton sini nga pagpangalaga diri sa Balitang K5 sa Umaga. Sa pagbalik naton mga ka-K5 kuon naton ang mga detalye na sa mga balita kag impormasyon nga aton sini nga natipon na sa sulod sang 24 oras diri sa Balitang K5 sa Umaga. Sa gihapon kaupod ninyo ka K5 Ray Espeja Umalay. Magabalik ang Balitang K5 sa Umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bayo ang suplemento ko, kakasang upok at sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bayo ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bayo. D3 Bayo ang suplemento ko. D3 Bayo ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na ga-detoxify, nabuling mapaniwang kay tutong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes, ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas active pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotics, makabulig sa pagtabna sa mga bad bacteria na nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Sa amon mga suki sa kahanginan, mga supporters kag pinalangga namon nga tagpalamati. Salamat sa inyo wala untat nga suporta sa pagpamati sa kampyon nga istasyon. Sa Iloilo, padayon kita nga magapangalagad sang tampad nga serbisyo publiko, magadulong sang mga balita kag impormasyon nga wala sang may ginaampinan, serbisyo nga matuod gid lamang. Ini si K5 Ray Espeja Umalay sa Iloilo, K5 News FM. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. KKB, Ka K5, Kalingawan sa Barangay. Yes,
Fiesta Edition Iloilo City. Luyag mo bala nga magbisita kag maghatag sang kasadyahan kag papremyo ang K5 News FM 88.7 sa inyo nga kapistahan sa barangay. Magkadto lang sa istasyon sang K5 News FM Iloilo ukon mag-message sa amon official Facebook page agon mag-inquire kung paano kami makakadto sa inyo nga barangay. Masinadya kita mga ka-K5 sa KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. KKB Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Ako, gida nga akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa nga akon nga pani. May yara ini sang antimicrobial property. Tagamuning nagapatay sa mga mikrobyo. Kaginhalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. Una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa bulig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga pani. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mawakas sa mga butika. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya, mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya. Mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa Diyosa na, hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Ti amo na ang na-feel nako sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabinipisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga ka-K5. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga ka-K5. Wala sang baya ay
K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras mga ka-K5 sa ito sa nga pagpangalagad alas 5:13 na sa aga. Welcome back sa pagpangalagad sa Balitang K5 sa umaga. Sa gyapon kaupo ninyo ka-K5 Ray Espeja Umalay. Ko ito mga tipong nga balita sa aton sa nga patrol with ka-K5 AJ Cordoba. Ka-K5 AJ sa report. Please stand by. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Ray, kadungan sang selebrasyon sang San Juan kagapon nga daw K5 Ray. Duwa man ka incident ang natabo na kung sa din, duwa ka individual dire ang nalumos. Ang isa ka K5 Ray, una nga nalumos sa distrito sang Lapos, kung sa din, isa ini ka tricycle driver, kaga kumpul ini siya K5 Ray. Anay ni siya W. Isa ka siman ini siya, anay siman ini siya K5 Ray. Ginkilala kay Arnold Digras, 60 anyos, taga residente sa barangay Progreso, Lapos, K5 Ray. Kagang naman K5 Ray ang dito sa distrito sang city proper nga K5 Ray, pasado alauna kagapon na naripot din siya na lumos kada kuan man siya dayon K5 Ray, agin rescue man siya dayon apang nadugay-dugayan ini nga makita kay tungod nga naglugtang ini siya K5 Ray. Kagin kilala ini kay Rodel Hermia, 30 anyos, residente sa barangay Poblasyon 5, Hampik, Antiki, K5 Ray. Kay isa man ka tricycle driver K5 Ray. Sige, paano na lumos tong unang victim K5 AJ kagining ikaduhan lumos. Ihubog sa why di ka nakakita siya Kayang area K5 Ray nga ginpanaugan niya no diri man sa may isa ka ato bangin bala sang kuan sang isa ka sang Ipsal diri no sa Iloilo River kay dira may rohagdan dira sinya na naog kagin bilin sini ang iyang artificial tie nga amo ni sang kumpol no. Yes. Ang isa yang nga taga Antique to ano ginobride sa Iloilo klabot sa de. Gaya siya si K5 Ray kaga may CCTV man gani nga ginatag kagapon no ang bali ano sa din may pamilya sa may nakapangasawa sa di sa syudad dito ka Hamtik Antique man eh. Yes, sibaloon pa ina naton karon K5 Ray no kun ano gid bala may pamilya inandiri siya sa bahin sa Iloilo kun nagada. So tricycle driver siya tapos paano siya nalumos naman niya? Amo kan K5 Ray, same scenario lang, nakainuman K5 Ray. Tiyan mo na yung budlay, nakainom sila kay siguro San Juan. Among San Juan ba siya, na tubig, kung hindi, kadto kas bye-bye, maligo ka. No? Prespeto bla na tabo, dito sa may kalibo ho. Atong hubog na nagpalokso sa swimming pool. Dugay-dugay, way nakabutwa. Naglugdang, abi isang mga nagaparigo sa swimming pool. Nagsalom-salom lang si Yaya. Tibilib pa sila, grabe ba ho? Grabe do mga 30 minutos na grabing ginawa yes dalom gulit mo kay way nagaginawa. Amo na blang ginambal naton kung nakatugong kasi ngagwa di pataranta hindi kagidya mga K5 magsider nga magisalom sa tubig sa dagat o kung sa swimming pool o kung sa suba mamo ang imo sining nga pwersa kagang imo sining paminsaron K5 AJ Cordoba kung nakainom ikaw hindi na normal no? K5 AJ? Yes, correct gid K5 Ray no kada siyempre ang lawas ka mabugat na ina K5 Ray tuga man sa nga mayunod na nga alcohol K5 Ray. Sige K5 AJ? Tag-update naton K5 Ray no sa natabo to lang pagpatay sa 18 anyos no kay kindi tabanda dito sa banwa sang Tubungan nga ang suspect dito si Aljon Halbuna nagpositibo sa drug test K5 Ray. Nagpositibo sa drug test bisan di na to pag drug test pamata lang to
balaan mo na gid nga nakasuyop to kag bangag to nga during that time sa ginubraya ang krimen kakipay ba EJ Cordoba? Oh, kiti dito pa lang nga daan sa pag ili-interview to sa first interview siya mabalaan mo nga daan nga do bastante to sa kakipay EJ. Kaya this past few days ka na priso sa nga waay sa katilaw sa illegal nga droga din do normal man sa istoryahon kag do normal man ang pagiyog-iyo sini pero to sa gitalikdan tong adlaw nga una to siya nga nadakpan sa mga kapulisan naton sos nagalupad pang kalimutaw ni Aljon Albuna hindi na niya hindi na kita makibot kung magpositibo sa drug test ka K5 EJ Cordoba. Ako siya nga na positibo ini kay Ray no, wala ini sa listahan sang madakpan sa kapulisan naton kay Ray nga siya nagaduso sa illegal nga droga. Ti kay gagamit ng siyaguro, nagabakal ang siyaguro mo. Oh, basta nagabakal ka man lang yang hindi ka man yan madasig nga matrace sa barangay. Balain gid ako nagaduso kaya nga hindi normal kay siyempre kisa may nagakadto da nga mga pangayos balay mo dasig ka ini user lang ni Goroya si Aljon Albuna kay 5BJ. Yes, correct kay 5 Ray no kada laban-laban user ina siya kay do hindi man mapan lang user kay hindi way man siya guts magobrato sa kremento kung way siya kagamit. Oh, kape pa ni manulod-nulod sa mga panimalay to kag magpangluslosan nga parapton sa mga nagakatulog nga mga dalagita. Kay 5 EJ Cordoba. Oh, amo na nga mambalaton nga waay gid sang maayo nga idulot ining illegal nga droga. No? Ang problema lang galing bisan sino nga presidente kag sino nga mga lideres magpungko duay gid pagkahubas ng illegal nga droga di sa may pungsod Pilipinas. Bisan si Duterte pa sa una nga mahambal nga 6 months si way man na pamatuman to. Hasta subog ang droga tamalak at gyapon sa may pungsod Pilipinas kakipay ba EJ Cordoba. Pero in fairness sa time ni Duterte nagaganagan gimato kay tananto nga mga kuging kag mga bangag, no? Nagtalarong kay tungod nga nakulbaan nga magmahalid kag masapuan sa kilid sang dalan nga kakipay ba EJ Cordoba. Yes, correct kay 5 Ray no kaga sang time ni Tatay Diggs madamo sa nagkalalambok pa mga nagagamit sa illegal nga droga kay 5 Ray. Kag mabalaan gid nga nagagamit sila kay nagkalalambok. Tapos matawhay gid maglagaw ikaw kun sa tion sa gabi kay 5 Ray. Laing sa subong balang ati pinalikdan lang magin buno na naman dira sa Haro Plaza kung sa din nagapahangin-hangin lang tanin sa estudyante. Gani, amo na amo gina ang resulta sa pagbalik naman sa illegal nga droga. No? Sa aton sini nga mga kakipay diri sa may pungsod Pilipinas kay ang mga nagagamit, ang mga user, ang mga pusher, no? Sila nagakatagaan sila sang paglaom nga liwat nga magbalik sa illegal nga buluhaton, no? Kay para sa ila sa aton sini nga mga kakipay way man naton ginapromotar, no? We are against with the extrajudicial killings bala, no? Kakipay EJ Cordoba hindi man naton gusto nga ining mga ordinaryo nga mga pumuluyo nga involved sa illegal nga buluhaton basta-basta lang mula nga ihalid kag pamatyon sa dalan. Ang aton nang gusto matabo nga dapat may strong nga command ang aton sining presidente, no, nga very vocal sa sining away kontra illegal nga droga kay 5 EJ Cordoba. Sa aton sining mga kay 5 ay do not know kung mangin effective ining mando man ni PNP chief kasi Mario naton kay 5 EJ Cordoba kay ni Police General Nicolas Torre nga ang mga kapulisan may ara sang padamo-damo kuta nga dakop sang mga naga-involve sa illegal nga droga. Lantawon ta kung may mihura ni. Lantawon ta kung makatagam ni mga ka-K5 sa mga nagagamit kag mga nagaduso sa illegal nga droga diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo kag K5 EJ Cordoba kag sa bilog nga Pilipinas ining mando ni Philippine National Police General Nicolas Torre kay lantawan ni pag ang tao nag-involve sa illegal nga droga, ang next na krimen ang matabo kay 5 EJ Cordoba. Para sinatabo sa kay Candita Banda sang tubungan Iloilo nganti sino maglaom nga sa temprano sini kaglamharon sini nga edad, no? Mautas tungod gid lamang sa isa ka tawo nga nakagamit sang illegal nga droga kay 5 EJ Cordoba.
Yes, correct gid ka kay Padre kada padamo gid sa nga mga pamilya ang naguba tungod sa ina nga buluhaton o bisyo ka kay Padre. Sige, ka K5 AJ? Sige ka kay Padre no. Din ka mo subong location nyo? Antes kita magtakop ka kay Padre, libot-libot kita diri no sa halin kita sa bahin sa City Proper no, padulong kita sa Lapas kaga magapakanto kita sa Haro. Kung sabihin ka kay Padre, nagtupa subong ang mamunog na ulan sa diri no sa palibot sa siyudad sang Iloilo. Gulpiada la ini ka kay Padre nga nagtupa. Sige. Salamat gid ka kay AJ. Sige ka kay Padre no, ang nga balita no, ginadulong ninyo sa Kalwan sang D3 Bayo para sa ubusin ko nila na kaso mag D3 Bayo. Opo sa patrols ka kay Jason Talarat. Ako naman si ka kay DJ Kunduba para sa kampiyon nga balita sa Serbisyo Publiko Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Oras mga ka-K5 sa K5 News FM Iloilo. Sa atong sining mga ka-K5 alas sa 5:24 na sa aga sa atong sining mga ka-K5. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Ang oras mga ka-K5, ginadulong sa atong Kalwan sa Klinika D3 Bayo kag Klinika DTX 500. Sa may mga diabetes, hypertension, high blood, sa may mga problema sa heart, inom ka mo sang DTX 500 food supplement mga ka-K5, himo sa ampalaya extra kag di sugar cane o kon sa panit sang tubo. Napamatudan ka nakita na sa mga eksperto naton nga manggaranon sa antioxidants ang ining suplemento. Ang antioxidants mga ka-K5 amo ni siya ang mga nagapagwa sang toxins sa aton sining lawas. Halin sa mga unhealthy foods, unhealthy lifestyle nga aton sining ginaobra o kon ginakaon no sa aton sining mga ka-K5. So ang Klinika DTX 500 nga may antioxidants amo ang sinagapatay sang mga free radicals. Ang mga free radicals sa linis sa ginatawag naton nga oxidative stress. O kung tamaan ka stress kis damo ka problema, damo ka ginapanumdom, nagagwa ang mga balatian. So ining mga free radicals, obrahon niya ginaguba yaning mga good cells o kung mga manami nga mga selula, mga healthy cells sa aton sining lawas. So dapat tagainom kita Klinika DTX 500 mga ka-K5 para at least ining mga free radicals, no? Amo ni sa ang nagabato sa aton sining mga ka-K5, ginapatay, ginasumbag, ginasapute yadra ang mga free radicals. Kag ang mga guba nga mga selula sa lawas naton gina-repair mga ka-K5. So mo DTX 500. Ganay sa may mga high blood, hypertension, problema sa kidney, problema sa atay, inom kamo Klinika DTX 500 food supplement nanay kag tatay. Ang Klinika D3 Bayo sa may mga hilana tubot trangkaso sipon, inom kamo Klinika D3 Bayo. May antiviral, antibacterial kag antifungal specialist. Kasaragin makapatay sa mga viruses kag bacterial infections sa aton sining lawas. Always gid maginom sa Klinika D3 Bayo. Himo sa soft gel, mga ka-K5, may vitamin D3 ka na, may extra virgin coconut oil ka pa. Untatin ang pag-inom sang vitamin D3 lang, dapat ang imo ginainom, vitamin D3 plus extra virgin coconut oil, ang pangalan, Klinika D3 Bayo. Ang mga produkto ni Dr. Ramil Itang Uy, mabakal sa mga product center sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center, nga napahamtang sa may Pasig City branch naton, dira sa may poblasyon ni Lawod, Pasig City, sa may Cosmart Kalinog, mga ka-K5, available ang aton sining mga produkto dira, free consultation, free check-up, mga ka-K5, wala sang bayad. And of course, dira sa Miagaw Public sa Miagaw, unahan sa Miagaw Public Market sa Orby Street, mga ka-K5 tupad sang MCR Agriventure, ara man dira ang aton sini mga ka-K5 nga tawag ni nga Klinika de Alternativo. And diri sa may Haro branch naton sa kilid lang sa St. Robert's College, malapit sa Robinson Saro, ang Klinika de Alternativo ni Dr. Ramil Itang Uy. Available man ang mga produkto nato sa mga butika, pero kung sa may product center ka mo magbakal, may free coupon ka mo mga ka-K5 sa 500 pesos nga purchase ninyo, may ara ka mo isa ka coupon, no? And subong nga si mana ma-raffle naman sang suki ayuda promo. Kag posible magdaog ang aton mga suki nga nagabakal sa mga produkto ni Dr. Ramil Itang Uy. Alas 5:27 mga ka-K5 oras sa ato sini nga pagpangalagad. Pinatamyo tagid sa mga aga si Sir Nemesio Tahala Senior, Noel Tucoyo, Nonito Sumbong, Marlon Chong, nga pamatigid always sa balitang K5 sa umaga. Standby ka K5 Aaron Repollo, speaking of illegal drugs. Sa naman ka street level individual ang naarestar sa gimpatigayon nga drug bypass operation sa distrito sang Arevalo. May report si ka K5 Aaron Repollo.
ka K5 Ray, arestado ang isa ka street-level individual sa drug bypass operation sa Barangay Santa Filomena, Revalo, alas 12:52 ng kaagahon, Hunyo 24. Ang subject, kamo si alias Poypoy, 33 anyos, kag-residente siya sa Barangay Guzman Hisena sa distrito sa Mandurriao, Iloilo City. Sunod kay Police Captain Benji Dizan, ang officer in charge sa Police Station 6. Nabakla ng subject sa isa ka plastic sachet sang suspected Cebu gamit ang 1,500 pesos nga bypass money. Na-recover dugang siya posisyon ng duha pagid ka mga plastic sang illegal nga droga nga nagabugat sang 3 ka gramo kag 20,400 pesos ang market value. Wala naman naghatag sang komentong subject ka K5 Ray kag presyo na sa Police Station 6 kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka batok sa iya. Kag ini nga balita nga nadurunggid sang kaluan sang Extend Food Supplement for Men sarang ni nga nagapabaskog sang aton nga resistensya agud nga malipay si Mrs. sa mga performance kay kabalo kita kapoy ang aton nga mga kalalakinhan. Magluwas dira nagapanami man sa sang aton nga blood circulation kag nagapahilway sang aton nga korason sa posible mga balatian. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News of M. Oras mga kakip, alas 5:29. Salamat gid ka K5 Aaron Repuyo. Ang aton sining House of Representatives sa Kongreso, ang aton nga mga lawmakers tagadihon mga ka K5 sang hagna nga nagalimita sa paggamit sang electronic wallet naton para sa mga gambling applications. When we say electronic wallet, ini mga ka-K5 ang mga applications kung diin kamo bala nagatransaksyon, nagapasend sang inyong nga kwarta, naga-receive sang inyong nga kwarta. Ang ini nga mga electronic applications, no, kung inyo na iyalang tawon kag bukadon, may ara na dira nga mga categories, no, nga gina-offer sa aton sining mga ka-K5. Kaya isa na dira sa mga categories nga gina-offer, amo ang game, online gambling or games. No, sa aton sining mga ka-K5 nga pwede ikaw makataya sa aton sining mga ka-K5, no? Kag pwede ikaw nga maperde, pwede ikaw nga magdaog, pero laban-laban, maperde ka gid, no? Sa aton sining mga ka-K5, maperde ka gid kay pagdaog mo, taya ka na naman. Pagdaog mo, lagson mo ang perde mo. Sa aton sining mga ka-K5, no? Sa aton sining mga kuturan. Karon sa 20th Congress, matapos nga isa ini sa mga ginmando ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., no? Samdam laglang nga istidyuhan lantawon ang ining mga illegal online gambling website, no, sang Department of Information and Communications Technology nga ipang-ban kag ipang-delete ining mga illegal nga mga online gaming website mga ka-K5 nga ginasudlan nga ginahampangan sa mga pumuluyo kung sa diin nakita sang aton sining gobyerno nga hindi maayo ang epekto sini sa mga pumuluyo ilabi na gid sa pamilya. Siyempre ang ibakal mo pa sang sudan, dapli pabalon mo pa sa kabataan mo, itaya mo pa, isugal mo pa mga ka-K5. Sa aton sining mga kuturan, tiya mo na isa sa mga rason nga naga-ilinaway mga ka-K5 ang mga mag-asawa kag nagabulaganay. Ang mga kabataan nila, nagakalipatan na nila, nagakagutman na, kay tungod nga ang sweldo, kag ang income nga sangkudot, sa aton sining nga mga ka-K5 nga kumtani, makabulig sa pangadlaw-adlaw nila nga tanan, gina arisgo pa sa sining mga online gambling mga ka-K5. No? Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. So karon ang lawmakers, ang aton nga kongreso, no, si Representative Jonathan Queta Flores, no, sang 2nd District sang Bukidnon, sa aton sining nga mga ka-K5 ang nagpagwas sang iya sining nga sentimento sa sining nagalala nga bisyo sang mga Pinoy subong sa aton sining nga mga ka-K5 kag pagkalulong sa sugal. Dumduman nyo 2022
kung hindi kita magsala before the end of term of the former President Rodrigo Roa Duterte. Sa aton sini nga mga ka-K5, kung madumduman ninyo, di bala ging paban ni President Duterte ang online sabong sa aton sini nga mga ka-K5 kay damo sadto wala labot sa mga nagkaladula nga mga bulangero, damo sadto ang mga nalulong sa online sabong sa aton sini nga mga ka-K5. Bisan mga empleyado sang gobyerno nga nag-intra-intra sa sinang sugal, nalulong mga ka-K5, no? Naguba ang pangabuhi ang iban, no? Sa aton sini nga mga kuturan, ginpang utas pa nilang kabuhi nila kay hindi nila mabatasan ang problema nila. Sa aton sini nga mga ka-K5, amo na kalala kung malulong kag maadik ikaw sa sugal mga ka-K5, no? Sa aton sini nga mga kuturan. That is why samtang temprano pa lang daan, no? Kung hindi mo madisiplina ang kagalingon mo, ako nag-agree ni nga dapat ang gobyerno ma-intervene sa aton sini nga mga pumuluyo, no, sa aton sini nga mga kuturan, agod nga mapaganhagan ini mga ka-K5 kag hindi ni ma-operate ining mga illegal website nga nagatug hatag sa mga illegal nga mga gambling website mga ka-K5. Kag sa mga online influencers bala naton, sa mga social media influencers bala naton, Sir Bini Hermano, Renante Ordihan, Sir Nemisio Tahala, Noel Tocoyo, Marlon Chong, Jesse James Carvelies, Sir, birthday sa nga nablos ko. Happy birthday lang kay Daniel Ricabar, no? Kay Tonton. Di bala mga sir kag ma'am sa aton sini nga mga ka-K5, no? Kung hindi ini ma-regulate, no, temprano pa malala ang sitwasyon, no? Di ba? May mga kilala kamo mo na. Nga subong naga-imagine, no, nga nagasakay sa Mercedes-Benz, galit mo kay nagasakay sa tawag ni sa tarak-tarak. Kung sini nga mga ka-K5, ang iban to nagapulot, kita mo to nagapulot, no, nagatipon sa nga dahon sa dalan kay nagambal nga nakakita kwarta, galit mo kay dahon ginakaptan niya. Nagadalo mang paminsaron. Nag-aaladik gani sa sugal, no, sa aton sini nga mga ka-K5. Di kung hindi mo niya makontrol, no, dapat ang gobyerno ma-intervene na diri. Sa kadugay-dugay na ni nga tawag ni nga problema, subong na nila na diparahan kay nga man nakita nila nga nagaguba na kag amo ning masaming ginawayan sa mga pamilya sa sulod sang balay mga ka-K5, no? Aton sini nga mga ka-K5 kay Ma'am Kinaguran Arcayoli. Nagapamati gid dira sa may barangay Dawis Putotan. Good morning gid sa mga taga Dawis Putotan. Nagapamati gid sa family mo dira Ma'am Yoli. Good morning gid, no, sa mga taga Dawis Putotan. So sakto ni, no, gabay pa nga ma-regulate ni kag masabatas ni. Suno kay Representative Jonathan Ket Flores, ang balya sa tingin ko po ang daming nalulong sa online gambling. It's so accessible from the e-wallet itself because anybody can do the game, no? Anybody can join the game. Anybody can involve themselves, no, sa hampang because wala sang makontrol dira. Ginapamangkot ka man lang dira nga if you are in a legal age, are you at 21 years old and above, 18 years old and above, but kung ikaw minor, nga may idea ikaw sa paghampang sa online gambling, especially sa mga e-wallet, kana, sa aton sini nga mga ka-K5, no? Sa aton sini nga mga kuturan, hindi mabudlay i-access as long as mayara ikaw sang sina nga application. So hindi ma-regulate mayo, hindi ma-control sa gobyerno sa aton sini nga mga ka-K5. Amo nang problema, no, sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. So dugang pa sang congressman ang balya, so it's so convenient for someone na may e-wallet na mag-load or mag-top up lang at i-continue to play the online gambling. No, sa aton sini nga mga ka-K5, gabay pa nga estudyuhan na sang aton sini nga gobyerno. No, sa aton sini nga mga ka-K5, sang una, why maning mga e-wallet,
hindi man ni uso ang mga online gambling ani sa mga ka-K5. Di gamay ang mga nagasugal kati ko magsugal ka sa una makadto ka pas kasino, mapliti ka pa muyang ka pa to oras mo, makadto ka pa sa mga bulangan, so on and so forth. Hindi sa amuna kadasig, hindi sa amuna ka-accessible mga ka-K5, no? No, sa aton sini nga mga ka-K5 bisan dako pa ang ginahatag nga contribution when in terms of tax ang ining mga dagkuan nga mga ining mga gambling companies, no, registered by PAGCOR sa aton sini nga mga ka-K5, no, sa aton sini nga mga kuturan. Kung maguba ang pamilya, mawasak ang pamilya tungod lang sa mga pagkaadik sa sugal sang imo sini nga mga miyembro sa pamilya, waay gyapon pulos sa aton sini nga mga ka-K5, no. So gabay pa nga ma-regulate ni Mayo sang aton sini nga kongreso kag mapasaran kung paano matagaan sang limitasyon ining paggamit mga ka-K5 sa mga e-wallet kag sa mga online gambling. Kung pwede pa lang ganito laon, no? Galing kay hindi mo ni basta-basta madula kay tingaman. Mga negosyante di isala ni kapag haplak nila mga ka-K5 sang pepe sa FF sa mga iban nga mga kongresista sa aton sini nga mga ka-K5. Ang nagambal ko ang mga Department of Information and Communications Technology, DICT, kung mapang-delete yung tanan-tanan nga mga illegal website sa mga online gaming na sa aton sini nga mga ka-K5 ti Mayo no? Sa aton sini nga mga ka-K5, mabilib ko sa inyo. Sa aton sini nga mga kuturan, pang-delete yung tanan nga mga illegal website na sa online gaming na, no? Gapamati subong ang mga nagascatter. Ay, ano na lang tasini. Hinatudluan ta magtinamad no? Hinatudluan ta magtinamad ang tao kay masalig na lang da sa online gambling da. No? Sa aton sini nga mga ka-K5. Pinahimo na nila nga pangabuyan. Ma'am Annalie Bahade, Weldemar Bayog nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalaga ng oras. Alas 5:40 na sa aga. Dugay-dugay makaupo dato ng aton sini nga mga K5 Western Visayas para sa mga nagapanguna nga mga balita nila. Sa ila naman sila nga area of responsibility. On the report ni K5 Jenny Coyunan, update sa May Peso Iloilo City kay gina-backtrack sa karon ang mga numero sa Ilonggo OFWs nga ara sa Middle East, no? Ilabi na gid nga may mga tensyon sa tunga sang Israel kag sang Iran. K5 Jenny Coyunan sa report, please come in. K5 Ray ginamonitor pa sa karon sa Public Employment Service Office sa Conpeso, Iloilo City ang numero sang OFWs nga yara sa karon sa Middle East kag posible na ipit sa nagapadayon nga ginagamo. Sunod kay Mr. Gabo Madhay, head sang Peso, Iloilo City nga gina-check nila ka K5 Ray ang mga OFWs sa Middle East kung bala may luwig na magpuli sa syudad kasunod sang giyera. Dugang pa sa natungdan ta K5 Ray nga humalin sang tuig 2019 wala na sang OFWs nga nagpadulong sa Middle East base sa ilang nga record. Samtang sa piha ka bahay ni K5 Ray nagapadayon sa gihapon ang recruitment sa Peso, Iloilo City sa mga luwig magpadulong sa Middle East. Sa karon ti K5 Ray ginpahayag pa sa natungdan nga base sa ila monitoring nagapabilin nga hiluway ang mga OFWs nga Ilonggo sa pungsod Israel. Yari bala ka K5 Ray pamatian naton ang kabahin sa pahayag ni Mr. Gab Umadhaya. Aton gyapon no, same gyapon ang number naton. Meron kita sa 21 gyapon ka mga taga-Israel. Ang aton ibang yung mga Middle East gina-backtrack pa naton ang records. Kaglang taon naton kung diingit. Pero madumduman nyo, halin sa 2019 wala natin nag-deploy. No? So wala nakita sa additional nga mga OFWs nga gina-monitor kundi ang mga sanguna pa ni nga mga arat na to nung nag-stay na for more than 5 years, more than 6 years. Kag dito na gid nga buhi. Kag ini nga balita ang ginadalon sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Report nagikan sa Iloilo City. Ini si K5 Jenny Kauyuna na para sa kampiyon nga balita. Serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Oras mga ka-K5 alas 5:42 sa kooperato ng aton sila mga K5 Western Visayas sa sininga linya. Ang ditribayo bla ginakagat na aga pa nagbasa bibig na brother. Sige, grabe nga bus anay ni, may extension ng bus anay ni San Juan, no? I-check naman ang kampiyon gidra sa Kalibo, kaya rin dako gid nga festival da kapon. Sir Michael, kumusta ang bus anay nyo da? Good morning, Sir Juliet, sa K5 Western Visayas. Good morning, Sir AM. Good morning sa Antique, kag Iloilo. Kampiyon ang bus anay di kagabi, may party
Pero may mga gamay lang mga aksidente man Historyanta na karon ang kampiyon ng signal naka DTX Coffee Mix na kita kag naka D3 Bayo. Balik sa imo, Sir Julits. Thank you so much, Sir Michael. Loud and clear sulod sa ang Kalibo. I-check naton ang aton nga honorable, Sir A.M. Ray. Good morning. May basa man da, sir. Good morning, ka-K5 Jules, ka-K5 Western Visayas. Subong ang mga taga-barangay San Juan Molo diri sa may syudad sang Iloilo nagapangasubo. Balaan nyo kung nagapangasubo kay wala sang Bombay nga magpautang sa ila. Paano mapautang ang Bombay? Kay ging basahan nila sang tubig kay ging bubuan pagid sang balde sa ulo. So hamba sa Bombay, wala utang anay interes saka-saka taas-taas. Back to you, ka-K5 Jules. Dalda mga taga-Molo, wala utang sa kunutod nga Bombay. Sige, all set na. Grabe Amo na gali diskarte na sa inyo. Gamig basanay. Ang balaan nilang Bombay talag sa maligo, bro. Sige, check na karon ng mga balita kag impormasyon. Unahon tagid ay nga Bacolod Double R. Ano mga balita dira sa Negros Island Region? Ako pasalamat, wala na utang ha. Ako pasalamat, tamo ini pala utang. Dari sa syudad sa Bacolod, mga ka-K5, dari sa Talisay in particular, mga ka-K5, kung may impacts to, ang impacts to mga ka-K5 dari sa syudad sa Talisay, Negros Occidental ho, una na nga ginbalita, mga ka-K5 na positibo dire, so kinpayag ni Provincial Health Officer Dr. Gurley Pinonggan, nga naka-recover naman na. Ang pasyente nga naka-monkeypox mga ka-K5 sa syudad sa Talisay ni. So no, kay Dr. Pinonggan, ang pasyente, ang isa ka 20 anyos nga babae, kag mayara ini siya sang domestic travel history. So, ginapakigbahin ni Dr. Pinonggan sa ikaduha nga simana sa Hunyo mga ka-K5 nagapakonsulta ang pasyente sang doktor kag dito nakitaan nga may rashes kag lymphadenopathy o kon pangadlay. Gilayon nga ginpaidalom siya sang test para sa Infax mga ka-K5 kag nahibaloan nga positibo siya sa nasambit nga masakit. Tipo subong na okay naman na. Isolation sa sulod sa panimalay lang nila ang ginkinahanglan wala naman sang dapat kabalakan ng publiko. Sa ibang pagjabalita, ka-K5 Western Visayas, lalaki nagpagwapo anay antes magpangawat. Ang ining reklamo sang isa ka barbero nga ginkawatan siya sang motorsiklo. Pero ang suspect nagpagunting anay sa iya. Oo. Tapos siya pagunting, naghambal sa barbero, nga sila niya wala ko sinsilyo. Mangita ko anay sang sinsilyo. Sang ulihi, ginsakyan niya ang motorsiklo, wala na nagbalik. Kawatan nga gwapo. Sige sa pagunting, pagwapo niyang gwapo. Gano'n, no? Sila ipanaya siya sang barbero niya, nugay kagad niya salig, ha? Ni kagad niya magsalig sang kawatan. Pag kay kawatan, tingin nagunting nga niya man lang. Back to you, Sir Jolets! Thank you so much, Sir Babes, kag Sir Robert sa mga balita niya. Amo nang ginatawag nga estratehiya. Sige, check tayo nga Kalibo, Sir Michael. Ano mga balita na, Sir? Good morning, Lawat, K5 from Visayas, Daddy Babes, Sir Robert, Negros Island Region. Mga balita dito sa Banusang Kalibo. Speaking of basahan, grabe, kasadya di kahapon sa Banusang Kalibo in connection sa celebration sang San Juan de Bautista. Kahapon sang aga may fun run, nga ginpatigayon, 5 km fun run, pakantad sa Port. Kag pag alas 10 may boxing at the park naman, ikatong tuig na nga boxing diri sa celebration sa San Juan, may sumbasaan. Tapos kagabi, may ara nga party mga ka-K5, no? May Hydro 4.0 party kung sa diin may mga local bands kag madamo nga mga nag-attender sang nasamitan nga concert. K5 Bisong Visayas masadya ni kay nagabasa sa ilang makatapos ang Bureau of Fire Protection. Tuigan ini nga selebrasyon diri sa Banua sang Kalibo in connection sa San Juan nga kafiestahan. Samtang duha nato yung mga balita, duha ang biktima sa pagpanglabo man na K5 Bisong Visayas pero ongoing pasubong investigation at taboy ni sa Banua sang New Washington, no? Ang biktima 42 anyos may igo na sa ulo kag sa likod kag sa kamot, no? Kung sa dingani naka-confine sa private hospital samtang ang isa ka biktima na may igo sa walang ambot kon 38 years old diri subong na-confine sa provincial hospital. Kag sa katapusan nga balita, isa ka senior citizen man kahapon gamay lang siya malumos sa mga ka-K5
Matapos gani nga ang lolo nga 60 years old nakainom. Samtang ara sa celebration sa San Juan de Bautista nagpapaligo siya. Sos kay wala na siya makabutwa, maayo lang kay nakita siya. Buligan siya nga mapasaka kag nakainom ang nasabitan nga biktima kag dahil man ning mabuligan kag naka-recover dayon no. Dala na sa ospital kag gin clearance naman niya pwede na makagwa. Maayo lang kinakitaan siya kon wala ti tapos gid eh. Amo nang mga balita di kag sa lugar. Sige. Balik sa imo Sir Julits. Thank you so much, Sir Michael. Bigo ka may dugang ko pa, sir. Sige, i-check na naman. Iatag na lang sa Antike. Antike, good morning. Ano mga balita na? Mga nagapanguna nga balita, tamar nga kadlaw ni balita, taro nakaroon lang mga Bumbayan na ya. Mga balita naman dyan sa probinsya, kainan na tawgan namon ang OFW nga anti Kenya rito sa may pungsod Israel kay ti naisgutan ron ang ceasefire between sa Israel kag Iran. Turo tawhay ito tigin sa isay na nga eksperyensya sa nagakalatabo nga kinagamo rito sa may pungsod Israel kay rapit-rapit gid sa nagawa rito sa may ginabombahan. No, rito sa may pungsod Israel. Safe sanda ang mga OFW nga anti-Kenyo rito sa may pungsod Israel. Kag kadyang adlaw suno ka na maturo taway lang ang bali Ma'am Maria Fe Lapus kang Tobias Fornier Antique. Tawhay rin kag balik rin sa normal ang mga opisina, eskwelahan kag pag sinarayok mga tawo pwede rin kasimba kag kagwa ang mga pumuluyo. Sa dugang pagid nga mga balita sa police report, baw kahapon pasado las 4 sa kahaponanan may isara ka di pang pasahero nga jeep K5 Western Visayas ang nahulog sa kanal rugto sa may barangay Lapas sa Banwa kang Hamtik. Dibinas lang kay wara man na samadan ang driver kag mga pasahero kang nasambitan nga jeep alin ja kun raad sa San Jose pagto sa barangay Ginsangan Banwa kang Hamtik K5 Western Visayas kag base sa investigasyon ka mga kapulisan wara kuno nagtawas ang front wheel sa manibela kang sarakyan rason nga hindi kuno makontrol kang driver K5 Western Visayas ang nasambitan nga jeep ang amutong rason kunandat nga nahulog sa kanal. So regyan rin sa establishment nga kondisyon ang driver kag mga pasahero. Wadya mga balita namon dyan sa probinsya ka Antique, balik ka nimo Parikoy. Salamat, Gid, sa mga kumpare. Malapit na lang. Sa Antique. Sige, i-check naman ang balita sa aton sining area manager, Sir A.M. Ray. Mga balita sa Iloilo. Salamat kaya ka K5 Jules ti amoto no ang pagselebrar sang San Juan de Bautista di ka hapon naging sentro gid ang San Juan Molo kay ti dira gid ang ginkuha ang pangalan nila nga San Juan Molo sa aton sini nga mga ka K5 ti amoto nagi-viral online to tong pagbasya sa duha ka mga Indiano to nga naglabay nga nanukot malang kutani isang utang o galing kay ti sa aton sini nga mga ka K5 nga tabuan gid dito sila naglabay sa piyesta gimubuan sila tubig kag ginapakaluan pa sang balde sa aton sini nga mga ka K5 so nagtuga to sa nagkalain-lain nga mga reaksyon sa netizens may ara nga nalipay may ara gid nga nagpangakig no kay nalipay sila kay wise ang suktanay kahapon nga natabo bangod nga gipangbasyahan nilang Indiano pero ang iba nagpakamalaot nga hindi manami no kay may mga kisa may mga professional ba nga kadto sa trabaho nagakadalahig nagakabasa no sa aton sini nga mga ka-K5 bangod lang ni sa San Juan de Bautista nga kapistahan mga ka-K5 no sa dugang naton sini ka mga balita ang idol ni Papang Babes Gantalaw no nga si Wala niyo na? Si Aljon Albona alias Kibot, no? Si alias Albona alias Kibot, no? Nagpositibo sa drug test. Amo ni sa ang suspect mga ka-K5 sa pag-rape kag pagpatay sa kay Candy Tabanda nga isa ka 18 anyos kadalagita sa barangay Ingay, Tubungan, Iloilo. Ti kahapon nagwa ang resulta sang drug test positibo. Ang reaksyon ni Aljon Albona, wah! Amo ng mga balita naton diri ka K5 Jules sa may syudad sang Iloilo. Wah! Kampiyon, Gid. Wah! Mga balita diri sa amon antes na naistoryahan ko na karon sa Antique kay daw ulok gid sila sang Indiano. Sige, balita diri sa amon sa syudad ng probinsya sang Capiz.
Kadungan sa San Juan de Bautista kahapon, masulusubo ya, fiesta kahapon sa may barangay poblasyon Ilawod, Banwa, sa Pontevedra. Isa ka balay ang gintupok sang kalayo. Lamon gid, ubos gid, totally burned. Samtang isa ang partially damaged sa sininga na tabo nga sunog. Ongoing investigation sa Bureau of Fire Protection Pontevedra Capiz. Kaginay balokon anong ginalinan sa sunog, apang suno sa mga tawo sa sulod. Kung tagiya sang balay, may naka-charge nga isa ka unit sang e-bike nga posible nag-grab nga mong gintunaan sang kalayo kadungan sang San Juan de Bautista Festival sa ila sini nga barangay. Amo ning balita di Samon na kito interesado ko to sang ginaulok-ulok sang taga-Antique. Ano ginaistoryahan nyo na nga Bombay? Pare Milmar, brother? Hindi ka move on si K5 Nestor sa imong tirada to kay na. Kita mo brother, may migo kami diyan nga si Sing Sing. Gabamati. Kay Bulbul mo ginang tono. Tapos wala mo pa ka mo Bombay raga pligo. Basahan mo? Amo to siguro nangakig sila kay bali laga mambal guro tong Bombay balanyo kay duhay kami paligo basahan nyo pa kami. Oh. Kay $5. Hindi nami, basyahan nyo wala ligo, hindi utang. Kung magani nga ginabasyahan, kay way ka paligo. Pero, entre kay $5. Ako pare ako kinabasyahan. Bao, ibutagin kaluan ni Kilia Balde. Ang kaluan Balde. Nag-diskarte dayali sa Rie, Bob. Ay, isa ka ba? Abo. Kita nyo na. Oh. Balik. Balik. Oh. Puti pa ka Balde. Sir Michael, may mga angay man sa inyo to, sir? Wala dire, Sir Julits, pero amo na mga Bombay na utod na itong mga Bombay. Hamba nila, kung kasukot na siya pagtawag niya, wala gasabat, pero damo ko no chinilias guwa balay. Sir Robert, anong ambal mo diri? Ako, nag-ambal ko sa Bombay din, nagpanyaga sa isa ka restaurant. Siling ko sige pagtira sa Pakistan kag India. Na wala na, siling ko kay suportaran sang Pilipino ang India. Kay wala na karon utang. Hindi pwede. Kay basi wala utang kung may gira. Sir AM, kay $5. Do hindi naman na Bombay, do ate naman ang imo nga tulo. Bakal ka mo silhig, maluoy ka mo. Hindi ka mo bakal silhig, kiwi baba nyo. Ay, birahon kasi. Hindi ka sukot. Sige. Respetuhon tang mga original nga tawo sa panay. Mga panay bukid nun. Aduay madala talaga. Oras. Ay da. Sige. Hindi ko na pasinda. Thank you so much. Ay, oo, kasadya lang. Ito, kadlaw si Ma'am Maricel Baloro kasi play agapo. Ma'am Bing Space J, gaharak hakman sang kadlaw. Ma'am Jocelyn Cruz, good morning. Teresa Alcanuda Ribadonda, dira sa may barangay Kasalsagan, Pototan, Iloilo. Nagkapabatigid always sa ato sini nga pagpangalagan kay Kapelen Morales, kay Kapelen Fernandez, sa ato sini nga mga ka-K5 kay Ma'am Marie Talia Michelina, gwapa. Wala na ta oras kag tiyempo mga ka-K5 sa ato sini nga pagpangalagan. Kita naman kita buwas nga adlaw. Same time, same station, mga ka-K5 diri sa kampiyon nga estasyon, ang K5 News FM Iloilo 88.7 mga ka-K5. Sa inyo kinaandan, ako ang inyo alagad sa kanginan, kaupod nyo sa tag sa kaaga, ka-K5, Ray Espeja Umalay. Salamat kid sa mga aton sining nga mga balitang K5 solid supporters. Naway gid punaw nakatutokid always sa balitang K5 sa umaga. Always kid nga nagapamati sa aton sining nga pagpangalagan. Hindi lang magkalipat kag magtumar kag mag-inom sa mga suplemento kag produkto ni Dr. Amel Itang Oy nga sanang gid makabulig sa aton nga ikaayong lawas mga ka-K5. Klinika D3 Bio ni Tex 500 Mighty C, the alkaline-based vitamin C. Magpangapis ang Klinika DTX Coffee Mix Pre Bio Coffee kag magparigos gamit ang Klinika DTX Beauty Soap. Sa pangalan sang serbisyo publiko kag sang bugos nga pwersa sang K5 News FM Iloilo. Inamin nyo abyan ka K5 Ray Espeja Umalay nga nagapabilin sa mga tinaga nga the voice of the people is the voice of
God. Madayan nga aga sa inyong tanan, kita buwas nga adlaw sa balitang K5 sa umaga. God bless us all, mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa